Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 16 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton tandugon para karon nga adlaw. Unahon ko lang inibla ang pag-apila sang League of Cities of the Philippines sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang kopya sining resolusyon ang ginpadala na sa opisina sang Executive Secretary, ginpadala sa Department of Budget and Management, Commission on Audit, National Task Force, Department of Health, kag Department of Interior and Local Government. Anano ini ang ginapangabay sang mga alkalde. Sang Enero 12, ang League of Cities of the Philippines nagpatigayon sang Special General Assembly. Gintabungan ini sang 114 ka mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas. Of course, sa pagpanguna sang presidente sang LCP nga si Mayor Ebilio Bing Leonardia. Andom nila nga mapabakunahan madasig ang ila sini nga syudad kag kabanwahanan man. Ano ini? Nga nag-ayo sila sa opisina sang presidente nga mag-isyu sang executive order nga nagahatag sang poder sa mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas nga magbayad advance sa ginkontrata nga pagbakal sang COVID-19 nga bakuna. Ini na idalom sa resolusyon sang LCP number 202101. Sa diin nagaapila sa ginpatigayon nga Special General Assembly nagligan nga Pebrero 4 nga suno sila kinanglan magpatunga si Presidente Duterte para makaangkon sa bakuna. Madasig nga bakuna ang lokal naton nga paggobyerno. Di paagi sini kung magsugot ang presidente sa pungsod Pilipinas, ma-advance sila, makabakal sila, kag makaangkon sila sang bakuna. Kag mapakunahan na ang ila pumuluyo sa ila target. Ngintun ana ini sa local government unit. So, depende kung magsugot ang presidente, go dayon ang mga alkalde. Mabakal sila advance sang bakuna sang COVID-19 agod nga ipabakuna ini sa ilatagsa ka mga kasyudaran kag kabanwahanan. Mapadasig ang local vaccination program sa tion nga tugutan sila nga magbayad advance. Ambot silingon makasarang man ang pila ka mga lokal nga panggobyerno katulad sa Bacolod nga magbakal advance ya sang bakuna. Magluwas lamang sa pila ka mga banwa nga ginakabig naton mga tercer nga mga munisipalidad nga kinahanglan pa nga mag-ayoan ay sa nasyonal nga pundo para makapabakuna sa ila sini mga tinawo o sinakpan sa among banwa. Ang pila ka syudad niya makasarang kung sa bagay Makati gini bilyon niya mo ang mahimo ma-budget kay kasarang sila. Ang Bacolod may daw 300 milyones man nga ginapreparar. Kung magsugot gugo ang presidente, ma-advance sila, mabakal sang bakuna kag ipabakuna sa ila sini pumuluyo labi na gidre sa syudad sang Bacolod.
Dumayo man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong That time, las 6:45, aliwat naman na siling sang presidente mapabakuna siya sa COVID-19 sa atubang sang publiko. Basi kon amo na niya ang katapusan nga palayag sang presidente kag hindi na magliwat pa ang desisyon. Pagtuhawgid sang balita nga may ara na baksin, bakuna sa COVID-19, siling sang presidente, mapabakuna ako sa tubang sang publiko. Idog-idog jutay, nagkambyo ang desisyon. Nya, hindi ako una magpabakuna. Mapabakuna ko sa pribado kaysa buli ako mapatuslok sa bakuna. Di puwerte man ang arangkada sang spokesman sang Malacanang nga si Harry Roque. Puwerte dipinsa niya, hindi pwede kay mati. Kinalan sa pribado nga lugar, kaya sa buli katuslokan, alak-alang mo na nga ipagwaas television na, nga ginatuslok buli mo nga kakuriet ka, presidente ka pa. Karon, nagkambyo naman. Mapabakuna naman siya sa publiko. Ang punto naton dire, wala tamay mo, iyan ay asang presidente desisyon mo. May ara na sa desisyon sa iya kaugalingon nga makapaayo sa iya kay senior citizen naman siya. Ugaling ang mula na abla, dapat hindi kita magbuhi tinaga patapos. Inablang sulo siguro mga presidente ka mo sa nga pungsod Pilipinas, sa ibang nga pungsod niya pagsiling mapabakuna ako. Ara dayon. Presidente ka man, Prime Minister ka man, pagsiling nga una ako, mapabakuna, ara dayon, gwa sa telebisyon, ambot silingon, may palabra di honor. Sa aton direte, hindi man natin mabaso, si Presidente Rodrigo Duterte, mayo man manilag. Pero, sa nasiling blang tinaga nga nagagwa sa baba mo. Kung sa bagay na anad naman, ang Pilipino kay Presidente Rodrigo Duterte, lain subong, lain boss. Pero ito hindi mayo. Hindi mayo blang at ikaw ang amay-amay sang bilog nga pungsod Pilipinas. Ang tinaga mo, buyan mo subong, bawion mo, boss. Daw hindi amo. Amo malang ina, ang aton sinigi na kabalakan bala. Nga pila ka daw, hindi ka na mapatihan. Pagbuhay mo tinaga niyam, lain naman niya, boss. So ang botsilingon bala, ang tinaga nga nagwa sa baba sa isa ka leader, pinakataas nga leader sa pungsod, dapat nga kung ano ang magagwa sa baba, amo ina ang imuon, kag hindi na pagliwaton. Di pila ka daw magsiling siya sa mga tinaga ng mga buyan niya nga daw, ka mga delikado, ang pumuluyo, may home na lang. Aya, hindi ka na magpati. Boss, islan niya man ha. Di kundi, daw hindi amo, wala bala sa tawag, palabra di honor. Kung ano nagwa sa baba, tumana. May kung ordinaryo ka lang nga tao, presidente ikaw, sang pungsod Pilipinas. Amo lang ng ayota. Sa nasiling ko na, wala matagay labot sa iyaya personal nga pagkatao kay iya na iya mo. Kuluyag ako, hindi iya na iya. Pero, may ari ini nga dutay nga kuan sa vlog sa iya pagka-presidente sa pungsod Pilipinas kag sa pumuluyo. Na masiling lang nga, hindi naman na mapatihan. Buwas isla niya naman na, tado hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini.
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon gina Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Kahapon na, suno kay Anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario, siling niya nanawagan siya kay Presidente Rodrigo Duterte. Nagligad nga adlaw kundi si Senador Ping Lacson, siling niya ang guwa sa pungsod Pilipinas na manugkil-kil kung hindi maghatag sang baksin ang Estados Unidos, daw kakason pati na ang Visiting Forces Agreement. Kahapon niya si Anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario nanawagan man kay Presidente Rodrigo Duterte niya sukta ang China 230 bilyones bangod malapad na ang marine destruction sa West Philippine Sea. Ang aton mga mangingisda, hindi nakadakop isda ga lulumpat na kung sa diin. Tiyamak mo na nga patindugan mo da sang mga hayub-hayub na patindugan mo sang rapiduhon mo sang vapor de girada. So, gahuran mo da sang tanan nga mga kagamitan nga ibutang da. Di siling ni Del Rosario, sabay lo nga magdemand sa Estados Unidos nga magbayad agon magpabilin ang Visiting Forces Agreement nga ginpirmahan mangani sang pungsod Pilipinas. May kasugtanan niya mo ang Estados Unidos kag pungsod Pilipinas. Dapat niya ang China sukton ang Visiting Forces Agreement gagastong Amerika gabulig sa pungsod Pilipinas ga-training sa mga soldado. Ang China mo man, ang China kung pamatian, tapurte mo kung may mga kalamidad, hindi man naton pag baliwala ang bulig sa China, kay minilyon man na bulig na mo. Kung may kalamidad, tanan-tanan, may mga kung ano pa nga pagkabutang ang irigalo sa pungsod Pilipinas. Pero, sa likod sini, ginakot-kot Manila, ang baybayon nga napartiniser sa aton. Pero ang Amerikaya, nagatraining sa atong soldado, gagasto ang Amerika sa gasto sa gobyerno sa ila sini nga pungsod, nga wala ga pangitaya baylo. Ti sila ni Del Rosario niya, ti suktan nyo abi. Dako ng halit ka ginimo nila, oh. Kag ang pinakadelikado, ang mando, gini, ang bago nga mando nga, wala sang masulod nga mga foreign vessel kay tiruho nila. Hindi pwede magyan sa iban. Baybay nga para sa tanan, inukupar sa pungsod China, pating aton ila paginagaw, pagkatapos hindi pa nila pagbalabyon ang pila ka mga foreign vessel sa among lugar sa West Philippine Sea. So daw sobra na. Tiling ni Del Rosario, sukta na, porte ng halit sang pungsod China, tilo-tiloan kita bulig, sa likod ya arangkadahon kita. Ang aton propiedad na ginaangko naton ang kunon pa nila. Pagkatapos wala kita mahimo, kay nahadlo kita sa pungsod China, pabakol lang kita nga pabakol. Kung pamakuton mo si Presidente Rodrigo Duterte, na wala kita mahimo. Wala kita, kung magpila kita masakit ka tinaga, konfrontasyon ba si mga kigansyana, disgrasya ang pungsod Pilipinas. Hindi mataya mag-away, wala mataga pang dagira, ang aton ya, diplomasiya lang, nga ang aton-aton, ang ila-ila. Lain niya kay ang aton ila pa. Tido ka budlay. Aton na agawon pa. Tihipos lang kita. Kay nahadlo kita. Amo na daw hindi naman amo. Pwede taman mahambalan na diplomasiya. Nga di na kinalang gira. Tuod man kung gira ti wala ta padao gani. Tiyan mo gani nga iplastar ta sa husto. Ipatunan ta husto. Nakahusgar na. Nga aaton ina ang parte dira sa West Philippine Sea. Hindi mapasugot ang China. Hindi siya magpasupil. Hala, patindugan niya na, birahan niya na palagaw sa iya sini nga vapor de gira. Di daw hindi naman amo na. Miguhay bla panawag mo na, nga daw may dala nga pamahog. Migobla na nga ang imo, ang kuno niya pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga Philippine Standard Time, la 7:03, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.